Bombo Business News. Nagpatigayon sa inspeksyon ng Department of Energy o DOE sa mga gasolinahan sa pungsod. Kasunod sa mga report na may pila na ka mga gas stations nga naubusan sang diesel bangod sang pagdagsa sa mga motorista nga magpatughong antes ang big-time oil price hike kahapon sang aga. Suno kay Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, gilayon nga nagkadto ang ilang inspection team matapos nga nabaton ang report. May kaangtanan sa posible kakulangan sang supply sang diesel. Ginpahayag ni Abad nga tugyan na ang tanan nga field offices ng DOE kag ang personnel sang ilang head office nga hugot nga bantayan ang mga gasolinahan diri sa Pilipinas. Luwas sa pagbantay batok sa posible nga hoarding sang supply sang fuel, ginamonitor man sang ahensya kung ginasunod sa mga gasolinahan ang ginmando nga price adjustments sang gobyerno. Mayara sang 14,000 ka mga gas stations sa bugos nga pungsod kag ginako ni Abad nga hindi nila maubos sa pag-inspeksyon ng tanan. Apang ginpaandaman sini ang gasoline stations nga mga tubang sila sang dako nga penalidad kung madakpan nga nag-hoard o kung wala nagasunod sa ginpatuman nga price adjustment. Nagpadayon ng inspeksyon nga nagsugod sang Lunes kag magalawig tubdo Biyernes samtang posible man ini nga magpalawig pagyud sa masunod nga mga semana. Suno pa kay Abad, gilayon nga ginapadala sa legal office ng DOE ang mga inspection report agod masuguran ang pag-issue sang SOB o kung sang show cause orders. Kag iban pa nga mga legal nga tikang batok sa mga violator. Nahibaluan nga masobra sa 10 pesos kada litro ang ginsaka sa presyo sang diesel, epektibo kahapon sang aga, kasunod na sang pag-ipual sang panibagong atensyon dito sa Middle East. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ini nga exchange rate ganbasa naton sa closing transactions sang Bankers Association of the Philippines sa BAPA kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Magabalik liwat ang transaksyon subong nga aga. 61 pesos and 75 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 87 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 80 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 43 centavos ang Saudi Real kag 70 pesos and 41 centavos baylo sang euro.